tuo Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon Time in punto 2:00 ang takna sa hapon.
Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang mga kabombo, no? Subong adlaw, Petsa 23 sa bulan sa Nobyembre 2022 sa aton sininga palatuntunan kahapon lamang, and it's a Wednesday. Kag sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Miyerkules. Sa nasiling ko na, Petsa 23 na kita sa bulan sang Nobyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Una kita anay sa aton sininga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown mga kabombo. Mayara na lamang kita pila 32 dias, 32 days to go before Christmas. Bawdo ka nami man lang sa aton sinipamatyagan mga kabombo, no? Nga 32 dias na lang kag Christmas na. Kamusta ang preparasyon sang bugos nga pamilya? Well, no, sa nasiling ko na gani nga don't be in a hurry, no? Kag hindi magpa-pressure agod nga ti para nga tawhay lang kag kun ano lang da ang masarangan naton, no? Importante ang bugos nga pamilya maga-inupdanay, no? Kag importante mayara lang kita sang ginasalusaluhan sa tion sang Christmas Eve kag sa adlaw sang Pasko, no? Kon makaano kita dira, maka gift givings, no? Kag kon makaano kita, maka-exchange gift with the whole family, why not, no? Parts ng aton sininga ginakagawian, no, nga tradisyon ang paghinatagay sa regalo sang bugos nga pamilya, mga kabombo, no? Diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Kamusta na kamo dira? Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati aton si Masuki sa mga naka-tune in na sa aton nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa Lilosoan sa inyo sinitag sa kamaradyo. Sa hindi mo labutan sa gapon, welcome, gina-enjoy kita pinagi sa aton sininga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre pa, ara man sa aton sininga cellphone. Sa aton sininga cellphone, mga kabombo, pwede mo diri iya. No nga download sa aton sininga crystal clear nga live audio streaming. No, download na kamo. Kag siyempre pa, mga kabombo, sa aton siniya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, sa mga nagalantaw na dira sa Facebook Live. Hello and good afternoon. Tanan kamo nga nagalantaw subong aton si mga viewers. Good afternoon kasi aton siniya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. No, sa mga nagalantaw na dira sa aton siniya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello and good afternoon. Without much ado, mga kabombo, yari anay ho ang aton sininga pambukas nga mahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki kaysa sininga hapon aton na nga padayunon ang nobela, no, ang true to life story sa aton sininga letter sender, no, nga si Nene Rio Francisco, 27 years old, sang Banwa sang Isabela. Mga kabombo, no, ka-exciting sa iya siniya nga kasaysayan with matching photographs na karon, mga kabombo, no, kaga with matching video pagani no, para nga amo ning nanamian ko sa aton siniya nga mga nagapadala sa ila si kasaysayan kay wala na bala sang hawid-hawid pa, no, true to themselves nga ti ang ila siniya nga mga naagyan or padayon ginaagyan sa kabuhi ti paambit rin sa atong palatuntunan kahapon lamang, no, kaangay ni Nene Rio, no, nga ti siling niya Miss Jazz, ti ginagamit man lang ako sang Ginoo, no, kag nagapagamit ako sa Ginoo para lang gid nga mapalapnag man aya siniyang good news, no, sa mga tao bala nga ti kaangay niya may nagliligad man nga bangod man sang kapigaduhon kag bangod man sa mga pagtilaw sa kabuhi, no. Ti daw amo na parehas man sa iban nga ti dangin madulom, no, ang mga naagyan sa kabuhi, pero bangod sang grasya sang Ginoo kag bangod man sa iya sini pagtuo, bangod sa aton si pagtuo padayon kita iya nga magapangabuhi diri sa kalibutan. Amo na iya sa masami ang ginahambal ko ang mantra sang kahapon namang importante buhi, no. I'm sure si Nene Rio nagalantaw dira
ang iya siniya nga mga nga mga pamilya, no? Si Nene Rio, ang iya sini nga pamilya, ari man diri ho, ginapag-greet niya gid, no? Sa aton sini mga dear listeners, ang mga pamilya ni Nene Rio kay kadamo gid nagapamati. Kay siling niya ti gina-share ko ang akon sini nga story, to gapamati gid ang mga taga Binalbagan dila. Shout out sa mga taga Binalbagan, no, Banwa sa Binalbagan, Negros Occidental. Shout out man sa mga taga Manila nga kilala ni Nene Rio sa iya sining mga dear cousins. So kay iban pa nga yara sa abroad nga naga-join subong no nagalantaw for 3 days na kag gina-look forward gid ang kasaysayan ni Nene Rio ho kay ti kilala nila si Nene kag siling niya Miss Jess ikaw na lang bahala sa FB Live da nga mag-shout out sa akon sa mga friends and families, no? Labi na gid dira sa may Sitio Pidpid San Agustin, no? Kabkab sa Luis, Binalbagan, Bacolod, Muntinlupa, Cavite, Iloilo, sa California, sa Chicago, kag sa La Carlota. Bawara gid ang mga kilala ni Nene Rio. Ang Rio family, no, kag sa iya sini iya nga Francisco cousins, kag ara gid sila, damo gid kag damo man nga salamat no gikan diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang no. So sa sini nga hapon nabasahon na nato ang iya sini nga part 3 mga kabombo no. But before that ari aning aton sini nga pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Uy, by the way, dali lang gid buya ako anay gali sa aton sini iya nga mga pahanumdom mga kabombo para ti na kita hitso na kita dugay-dugay no sa pagpadayon sa aton siniyang pagbasa sa kasaysayan ni Nene Rio sa part 3 no ari anayo magabalik aton si palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gilamang sini. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Standard time, just in 9 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 sa hapon. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. No may nagamensahe. Mas just excited na kami no nga mapadayon ang true to life story ni Nene Rio sang Isabela. O, sige. Pero antes pa man naton nga basahon ang part 3, ari anay ho para nga maka unwind kamo dira, relax kamo kay kinahanglan ginaton mga kabombo ang mag-relax, no? Kinahanglan ginaton yang maka unwind kita para nga hindi kita mag-aso kay para nga maibato kita sa mga pagtilaw, no? Sa mga stress everyday, no, sa aton si kabuhi sa pagatubang sa mga pagpanghangkat, no, sa aton sini nga pagpangabuhi diri sa kalibutan kay amo na blang ginatuwa nga umalagi lamang kita diri, pero although we're just pilgrims here, ti ari kita diri, so dapat nga ti atubangon ginaton adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi bisan nga kung kaisa daw mambal ka nga baw nga daw ka rikot gid nga daw ka hindi amo, no, pero ti amo ginaya. Ang importante buhi kag sige lang, no, padayon lang kita kay sa mga tawo gani nga sa nasiling ko na sa mga tawo nga naga baka-baka kag nagahimo sa insakto man lang nga bagay kag nagatrabaho kag ginahimo ang nagakaigo nga bagay o kun mga buluhaton o kun ano man dira, no, wala ka gidya, you know, wala gid kita ginapabayan sa Dios. And God will make a way na binagid sa aton siniiya mga kinahanglanon sa aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan, no? Nagabaka-baka man lang kita mga kabombo, it's a true to life stories naton tanan. Nagabaka-baka kita trabaho, no, nagabugtaw kita sa aga, no, nagatrabaho kita kay agud lamang nga mabuhi kita.
labi na gid sa mga may pamilya, sa kay nanay kag kay tatay, no? They have no choice kundi nga baka-baka, no? Manikasog para nga matagan sang maayo nga pagpangabuhi ang magkabataan makakaon sang 3 ka beses sa isa ka adlaw mapadala sa eskwelahan. Solve na kung pila ka adlaw makagraduate si tuto kag sinday. Ahay si nanay kay si tatay nagayuhom-yuhom, no? Amo man na kasimple ang aton siniiya nga gusto nga matabo sa sini nga kalibutan, no? Magsulusan ang aton sini nga pagpangabuhi, no? Gikan sa kapigaduhon kay kakapoy man baya kung pigado lang perme, no? Pero kung may kapisan kita, no? Kag may pagtuo kita sa Dios, I know we'll get it through, mga kabombo, no? By the way, ari-anay ho ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mapinalangga nga matag palamati. Samtang may kabuhi kita adya, no? Hindi dapat magsiling nga magahambal na bala nga Lord, ikaw na ya, kuhaan na lang ko di sa kalibutan nga hindi, no? Kaya life is just so precious. Life is just so beautiful despite of, no? Hanggat ikaw nagakabuhi, samtang ikaw nagakabuhi, samtang ako nagakabuhi, samtang kita nagakabuhi, padayon, no? Hanggat ako'y nabubuhay, ang ako si pambukas ng bahanon para gid sa inyo. Produkto sa Bombo Music Festival 2019, gincompose ni Chris Ediher, gin-interpret ni Val Grace Lagonilla. Here it is, mga kabombo, during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2019. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sila. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay naalamay sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong sinta, ano man ang mangyari, ay di kita iwan. Ika'y mahalaga, sa puso ko, ikaw lang, wala nang iba. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ikaw
Muna ito mga kabombong aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mapinalangga nga matag palamati sa aton ni Masuki ang abahanon hanggat ako'y nabubuhay. No? Dedicate ko man na sa mga in love dira, no? Sa kay Nene Rio, that's also for you, Nene Rio, no? At ahom sa sinang bahanon naging compose si Chris Ediher kag ginaamba ni Valen Grace Hagonilla. So without much ado mga kabombo, yari na ang part 3 no sa kasaysayan sang aton sining letter sender, no? Sa nasiling ko ng letter sender naton is 27 years old and she is none other than Nene Rio, no? Sang banwa sang Isabela. So dito na kita mga kabombo no sa pag-abot na ni JMB. Amo na ini ang second nga guy nga foreigner no nga nag-abot sa kabuhi ni Nene Rio. Sang aton sini nga letter sender nga si Nene Rio. Nga pinaagi sa online mga kabombo pangilala na batyagan ni Nene ang pagka-true sa nagpangilala sa iya online nga si JMB. By the way, si JMB is half American, half Lebanese, mga kabombo. No? Although ining si JMB ang may diferensya, mga kabombo, sunod pa kay Nene Rio, isa siya ka deaf o kon bungol, no? Hindi ini siya kabati. Pero normal siya aside from that. No? Kag nakita ni Nene Rio nga ka-sincere isang heart ni JMB, no? Initials ni sang iya sini nga matudtod nga ngalan. Apan sunod sa kay Nene Rio nga nag-pour out ini no sang sila ang nagadalo mang ila sini iya nga friendship, no? Naka-pour out ini si JMB sa iya nga antes pa man siya nakilala ni JMB sa online. Damo na siya kakilala nga mga Filipina. Damo na siya nakachat nga mga Filipina, tubtog nga may na-close siya nga babae nga Filipina, nga sang uli mas just gininto siya bala. Gin-scam siya sang amo nga Pinay man nga nagayon kachat niya sang ulihi, gali sang uli mas just nagapakilala nga babae gid abi, no? Although babae gid siya, pero sa uli gali mas just tumboy ini. Kag may iban nga karelasyon nga babae. So bangod nga naga-pour out na siya kay Nene Rio, no amat-amat nga nanamian si Nene Rio kay JMB. Sige ang ila sila nga chat online bilang mag-abyan, ugaling daw naglabot sa punto nga natak-an no si Nene Rio sa iya kay daw sunod pa kay Nene Rio, di ko ba nanamian, Miss Jazz, nga dugay-dugay niya lang, ginabalik-balik ang istorya, balik-balik ang istorya. Angon sa pag-scam sa iya sang Pinay nga chatmate niya, di daw natak-an si Nene Rio. No? Ano ay hana natabo sa pagkilalahay ni nanday Nene Rio kag sang foreigner nga ni, no? Half American, half Lebanese, mga kabombo. Yari ang sugpon sa kasaysayan ni Nene Rio, 27 years old sang Isabela Negros Occidental. Yan naman ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Miss Jazz, sa tutud lang daw natak-an ako kay JMB sang ulihi. Kay dugay-dugay lang niya balik-balik istorya ang yan naagyan sa Pinay chatmate niya nga gin-scam siya. Ugaling kay ti siling ko ga-pour out man lang siya, Miss Jazz. Kay kabuot gid sa iya. Kag ti syempre friends lang kami sadto. Kag trying hard not to move on pa siya that time. Kay to kapreska pamanggid sa natabo sa iya nga pagpanginto sang iya sini nga ka-chatmate nga Pinay. Sa paglipas sa mga inadlaw, Miss Jazz, always na siya ga-update sa akon sa mga nagakatabo sa iya sinikabuhi, no? Mga sufferings niya. Ako naman niya, Miss Jazz, sige lang kuya pamati sa iya. Kag naintindihan ko man siya Ginabalan ko siya gani, permi. Amo ginambal ko sa iya, permi. So siling ko, go lang. Kaya mo na. Kag ginambalan ko siya, Miss Jazz, ituglian lang sa Ginoo kay
yara lang si Lord. Anhunta kay ti na naintuan ka na, siling ko ti, sige lang kay may gid, may hostisya gid diriya sa kalibutan. Ugalin sana siling ko na Miss Just daw, arab lang adlaw-adlaw nga tanan, bangon siguro kay na hurt gid siya bala kag hindi siya nanamian nga nabiktima siya. Dugay-dugay niya man niya ginasugid sa akon. Ti do natakaan ako sa amo to nga panahon, Miss Just, balik-balik lang perme nga mga topic niya, Filipina dead scammer, etc. Ahay, do makaluluoy man sa kay JMB, Miss Just, kay di na biktima siya. O galing, sulit-sulit, pero naintindihan ko, Miss Just, siling ko, sige lang, no, mamati lang gid ako, kag gina-enchende ko siya, Miss Just. Wala man ko sa may ginapangayo sa iya, Miss Just. Kag sa tutod lang sa among nga panahon, friends man lang kami, ya. Kag wala man ako ya pangayo sa iya, Miss Just, no? Kag friends man lang kami. No, wala gid sang may naga-involve nga kwarta, no? Kay sa amo to nga panahon ti may trabaho na ako, kaya ko ya, no, makasarang ako ya magbakal sa kung ano man ang gusto ko, kay ti may trabaho ako, Miss Just mo. Sa nasiling ko na gani, siguro gingiya man ni San Diyos, kay ti nakatrabaho ako, naka-eskwela ako sa bahin sang paano bala mag-deal sa mga deaf kag mute people bala, Miss Just. Ti do dra ko ginganoy sang Ginoo. Hasta na lang ati do diri ko nakitaan siguro ni JMB online nga ay maestra ni siya guro sa mga deaf mute people, no, kay ti isa siya, Miss Just, ka deaf, pero okay gid siya aside sang amuna nga hindi siya makabati. So amo na gintultol niya ko, Miss Just, kag ti amo ni nagkilalahay kami. Sa amo to nga panahon, Miss Just, hindi gid kuya pwede ma-misinterpret kay sa prangka nga sugilano may trabaho na ako, kag kaya ko na baklon kung ano ang gusto ko, kay may trabaho ako, kag dalaga pa. Sa uli, Miss Just, gimpabayan ko si JMB. No? Actually, Miss Just, to tell you frankly, no, pang-anom ako sa life ni JMB nga ni. Pero ang kinalain sa amon nga anom nga tigin ano ya igen, may special relationship sila, hindi ko ya deaf o kung hindi ko bungol, no? Unlike sa lima nga ka-chat niya nga deaf people kag single mom kalabanan. Okay man lang niya sa akon, Miss Just, kay ti friends man lang kami sadto. So, wala man siling balang nga may sabit, geda. Miss Just, tub-tub nga naglawig, no, ang amon siniya nga pagkilalahay kag pag-abinay. So, bangod friends lang kami sadto ni JMB, nahimo ko ya ang akon si gusto as a single lady, abi, no? Kaya ti wala man niya, no strings attached pa kami sa tumo, no? May nagpangaluyag man gani sa akon, Miss Just, nga isa ka Pinoy. Kag sa gihapon ginapangamuyo ko na sa Dios kung wala ano gid. Another naman nga foreigner o kon Filipino ang ginaaman sa Dios sa akon. Ti ang nakilala ko nga Pinoy nga ni, ti gabanding-banding naman kami, nagsugod sa pagpangaluyag. Kilalahanay, no, ginapakilala ko na siya sa pamilya, ako man sa iya sini nga pamilya, pero Miss Just, sa tutod lang sa uli, basta Pinoy gani, lusot gid ang pagkababaero. No? Hindi man tanan, Miss Just, pero daw kinaiya, no, nga expert, arab lang may pagka-chick boy, kag expert pa sa kabutigan ni nakilala ko, Miss Just, ang ulihi. May lang kay ti wala man ako ya balagi na pabayan sang Dios, no? Gani wala ako ato, no? Wala ko gid ato ginpadayon. Temprano pa ako yang ginpabalo sang Dios nga hindi na siya para sa imo, ho, kay damo siya sang iban, no? Aside from you, may ara siya sang iban kag ano siya, permis siya nagahambal sa imo sa hindi matuod, but silingod, butigon siya. So, ang uli, Miss Just, baluan ko ginaiya sila nga tripping, no? So, ginpastapos ang uli ang pagpangaluyag niya kay daw, ako pa ya balang ipalusot niya sa iya sila nga bulsa. Kaya gusto niya ya, Miss Just, sa tudtud lang, na ano ko, naibaluan ko ang iya siniya nga gusto sa akon. Siling niya, Miss Just, abi mo, ang gusto niya yaya, mabata kami anay antes magpakasal. Siling nga, Miss Just, bata anay antes kasal. Ti hindi ginaiya mo, no? Para sa akon, Miss Just, no?
hindi man ko perfect, pero ti amo na iyang ginpromisa ko sa Dios. Taliwas kami sa amon sa prinsipyo sa pagpangabuhi ining akon sini nga Pinoy nga suitor, no? So siling ko sa akon sini nga suitor, bahala ka na lang daya. Hindi ko mahatag ang gusto mo yang nga ti mabata kami anay antes magpakasal, no matabo kami anay antes magpakasal. So siling ko bahala ka daya. Mangita ka lang daya sa gusto mo yang mahaylo mo, pero siling ko sa iya siling ko mangita ko I'm willing to wait, no? Naghulat na ko gani, nag-stop na ko to gani sa akon siniyang una to nagpangaluyag sa akon. Tapos gin-offer ko Miss Jess ang akon singa future, especially sa akon si partner sa pila ka adlaw. So siling ko bahala ka da, mangita ko sa iban nga lalaki nga i-accept, no, ang standard ko abi nga mapakasal gid kami anay, no? Kag antes pa man niya maghimo sang butang nga para lamang sagrado para sa mga mag-asawa, Miss Jazz, no? Kay Miss Jazz, modesty aside, commitment ko. Amo nang akon singa commitment sa Ginoo sa ang ginatagan niya ko chance nga maka-move on sa mga hindi man amo nga nagkalanabo sa akon sa kabuhi. Siling ko, Lord, ti natabo to, gusto ko ya nga maka-move on, kag gusto ko sa imo gid nga will kung ano gid man. So, modesty aside, it is my commitment, no, nga ti amo lang na anay kinanglan na kasal gid kami anay antes man kami maghimo sang amo nga bata. So bangod man sa mga nagakatabo sadto daw sa tuto lang Miss Jasa, temprano pa ko dumambal ko nadulaan bala ako sang trust o kon pagsalig sa ginatuwag bala nga love, no, sa ginatuwag nga gugma, no, kay ti amo to ang isa to ya babahidor kag butigon. Ato naman yung isa, ti daw hindi man amo. So, amo to nga panahon, Miss Jazz, no, ang ining akong sinesitwasyon, doon nadulaan ako sa ginatuwang pagsalig sa paghigugma. Pero, wala ako ya silingon, wala ko ya, Miss Jazz, na abya nadulaan sang, sang hope, no? Wala ko ya. Ang amula na iya galing, kay sa ginatuwag bala nga gugma kabudlay gigali mangita sang para sa akon nga ti mami na tudon kun ano man da siya, Miss Jazz, wala ko nagalantaw sa pisikal o kun ano man importante ang iya sini nga tagipusuon kag i-accept niyang akon sini iya abi nga standard amo na, Miss Jazz, no? So wala na to kami, no, sang wala gyud pauntat ko na ang pagpangluyag sa amo na nga akon sini iya nga ang akon siniyang suitor nga Filipino. Kag sa amo tuman nga panahon, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, bisan amo na niya ang katabo sa akon, sige ang akon sini nga normal life, ga-accept ko sang suitor. Pero ining akon sini nga chat friend, no, nga American Lebanese, nga amo ini si JMB, Miss Jazz, sige man siya gihapon niya sa pag-chat sa akon, no? Sige siya gihapon update sa akon, kag sige hapon ang amon sini nga chatay, no? At that time as friends, no? Tub mo naglabot gid Miss Jazz sa 2 years, no, ang amon sini nga friendship. Pero amat-amat nga nahulog sa sini nga 2 years, amat-amat nga ti nakilala niya ko, nakilala ko siya, mas nakilala ko pagid siya, Miss Jazz. Inahulog man ang buot ko sa iya kay ti sige man, no, sa prangka nga sugilanon, sige man ang iya siniyang pagpangluyag sa akon. Miss Jazz, that was last year 2021 bala to, kay daw wala ko na check abi ang exact date, basta 2021. Abi mo, Miss Jazz, sa bangod kay nanamian naman ako kay JMB, kay amo na bala, Miss Jazz, sambal ko sa imo ka pure gid ka genuine sa iya sini nga heart, no? Arab lang nagugtas ako tuod kay ti hindi siya ka move on sa nag-scam sa iya nga Pinay, pero eventually kanami gid sa iya sini iya nga batasan, no? Ang heart gid, Miss Jazz, ang ako na namian. Ambot gani nga ang gintunto pa siya, no, sang amo to nga ka-chatmate niya nga Pinay nga amo na ni siya kabuot. So sa uli, Miss Jazz, na namian ko kay naka-move on na gid man si JMD sa naagyan niya, or JMB, sa naagyan niya sa isa abi ka Pinay nga nagtunto sa iya, no? Tub-tub, Miss Jazz, after 2 years of friendship,
namon online, di daw wala naman kay amo na gani nahulog ng buot ko sa iya. Ginsabat ko siya, Miss Jazz. Ginsabat ko si JMP o JMB. I said yes. Through online, kaya ti wala pagid man kami, Miss Jazz, nakakitanay, no? So, I said yes through online kay ka-okay, kag feel ko nga serious siya. Nga klase sang lalaki, seryoso siya sa akon. So, amo na, Miss Jazz, gin-accept ko si JMB. Kag isa pa, Miss Jazz, ang pinaka-importante sa tanan, nga, ginplastar ko man laying all the cards on the table, nga siling kuya, unlike sa mga nagpangluyag sa akon, nga ti una, anay, mabata kami or mahimo kami sa isa ka bagay nga para lang gid sa mag-asawa, ang sagrado nga bagay, pero siling ko ang ginplastar ko sa iya, Miss Jazz, ginprangka ko siya nga ti, ang standard ko, amon ni, kay ti ginatugyan ko naman ginaya sa Ginoo, kag nanging promisa ko sa Ginoo, Miss Jazz, nga ti ihatag ko yang kaugalingon ko sa lalaki nga kung sino magid ang ihatag niya sa akon. So ginplastar ko sa kay JMB, gin-accept niya, Miss Jazz, no? Ang nanamian ko sa iya kay wala siya namilit, unlike sa iban nga mga foreigners, no? Gin-accept niya ang standard ko nga siling ko, ti kaya mo i-accept nga kasal anay, wala sang kung ano man dira nga matabo sa aton kalabanan, syempre, Miss Jazz, mga foreigners, lain gid man na yan, no? Pero, amo na, since serious si JMB sa akon, serious man ako sa paghambal sina sa iya. Kag I was so glad that time, and I am even now so glad, nga tigin-accept niya ang akon sining nga standard, nga siling ko magpakasal kita anay, antes pa man sang tanan-tanan. Kaya, lain gid man, Miss Jazz mo, ginprangka ko na sa iya, para ti wala na itapos ng istorya, para kung hindi gid man siya, okay, let go ko siya. Pero, tiyan mo na bala, Miss Jazz, nga, kung hindi gid man siya, let go ko siya, pero ti kanugon man sa amon siniiya nga friendship for 2 years, kag sa tutud lang, Miss Jazz, gin-pray ko gini sa Ginoo, si JMB, no? Siling ko na sa Ginoo, kay ti natungkad ko bala, Miss Jazz, sa iya sini nga heart, inambalan ko ang akon si pagpangunguyo. Special prayer ko gid sa Ginoo nga, Lord, kung para gid ini siya sa akon, no? Lord, this time ikaw na lang ya bahala. Kung para gid man siya sa akon, so kabay pa, you'll just make a way. Kay ang iya sini nga pagpangaluyag sa akon, Miss Jazz, seryoso siya mo. Kag ginhambalan ko siya nga ti amo ning akon sini nga standard. So before ako nga nag desisyon gid 100% nga sabton siya, kag amo na ma-flourish, amat-amat ang amon sini relationship, even nga wala pa kami nakita na, even online lang, no? Gimprangka ko gid ang Ginoo pinaagi sa pagpangamuyo. Gimpray ko gid na sa Ginoo nga, Lord, this time imo na gid ang will. Kung if it is your will, then let it be. Kay siling ko, hindi na ko magbaton sang mga nagapanguluyag sa akon nga hindi gusto sang Ginoo. Sa iban siya na lang. Siling ko, I prayed everything to God. Siling ko, Lord, kung may iban, kung pwede, siya na lang. Pero siling ko, your will be done. Kag-abi mo, Miss Jazz, pag birthday ko, kay grabe gid ang pangamuyo, kumuantes kondisyon nga sabton siya. Pag birthday ko sang May, no, sa amo na nga tuig, sang 2021, I think that was, yes, that was last year, 2021, pero sang pag-birthday ko, Miss Jazz, sang May, gin-reveal ko na, no, sang kundi na ano ko na siya, nabaton ko na siya as my boyfriend. Amat-amat ko na, no? Gin-reveal ko na ang amon sining relationship sa mga pamilya ko, sa mga kakilala ko, Miss Jazz, sa tanan-tanan. Nga siling ko, ining si JMB, nga isa ka foreigner, nangaluyag sa akon, for 2 years ng amon friendship. Kag this time, siling ko, ginpangamuyuan ko naman. And I said yes, kay siling ko, ti amo na damo sa mga senyales, ginhatag sa Diyos sa akon nga si JMB para sa akon, Miss Jazz. Ang pinaka-importante sa tanan, gin-accept niyang standard ko,
kag nakitaan ko Miss Jazz iya sini nga tagipusoon, no? So, before I decided, ginpangamuyuan ko gidya Miss Jazz. So, bangod sa amo to nga panahon, Miss Jazz, gin-reveal ko gin-reveal ko na ang amon sini nga relationship. Kag, I'm so happy, Miss Jazz, kay ti gin-welcome, no? Gin-welcome man sang tanan-tanan si JMB kay kabuot gidya Miss Jazz. Happy, kag ang feeling okay na ako, Miss Jazz. Forget about the past. Ay, isa na siling ko, Miss Jazz. May mga hindi man amo nga nagliligan nga mapait para sa akon mo, no? So, siling ko, okay. Forget about the past, you and me. Siling ko, let's go. Moving on, forward. Kag ikaw, hindi ka na manumdum pa sa amo to ang naagyan mo nga nabiktima ka sang scam sa isa ka Filipina nga ano mo man kung tani, gintilawan mo palanggaon. Di ako naman niya, ikalimtan ko man ang mga, hindi man amo nga nagkalanabo sa akon, ginambal ko siya, gin-challenge ko siya, no? Moving forward na kita sa ginatuwag bala nga new life, no? Especially on his part, nga ti do kadugay bala sa iya maka-move on, Miss Jazz, no? So, amo na, nangin kami ni JMB until okay kami, no? Na ang amo sila nga relationship smooth and easy. Amat-amat ko na siya gani na tunan, Miss Jazz, nga arab lang i-accept ko siya. Hindi lamang isa ka boyfriend, kundi ang akon siniiya nga mangin partner sa ulihi, no? Natunan ko gid siya nga kilalahon gid, no? Every inch of him kilalahon kag sa prangkang usugilano, Miss Jazz, as time passes by, no? Ang amon sini nga relasyon naglabot na sa 1 year, no? As my boyfriend, naglawig ang amon sini nga relasyon 1 year, kag didto na kami diri, or didto na siya, Miss Jazz, nga nag-decide nga makadto siya diri sa Pilipinas. Iti online lang, Miss Jazz mo, arab lang with all the risk, no? Mga risgo mo ba nga nakilala mo siya online, sabat mo siya online, ginhatag mo ang imo sini nga feelings, nag-invest ka sa imo feelings online, ano ayhan nga risgo ina. Pero diri ko gid nakitaan, Miss Jazz, sa iya sini nga pagka-genuine, sa iya sini iya nga gusto sa akon kay amo na ginbato niyang akon sini nga standard nga siling ko tani wala lang pilitay if ever gid man nga magkit-anay kita, di Miss Jazz amo gid niya ang natabo, no? So after 1 year nga boy and girl relationship namon, Miss Jazz, no? Nag-decide siya nga makadto na diri sa aton sa Pilipinas. Kag jutayan na lang gid nga hindi pa, Miss Jazz, madayon. Kay amot lang kadamo lang gid sa mga rason, no? Una, wala nagdayon siya sa pagkadto diri. Ang una gid nga attempt nga makadto di siya, wala na dayon kay tungod sa work, no? Bangod sang trabaho niya, trabaho ko man ikaduha, tungod hindi siya pasugtan nga siya lang, no? Kay ti amo na ba na, Miss Jazz, isa siya ka deaf, hindi siya makabati, no? So ang second nga rason amo na, no? Deaf man siya. Kag ikatatlo, Miss Jazz, maupod kuno ang hinablos niya. Kag amo na fourth, ang ikaapat, no, hindi siya pagpasugtan nga siya lang, ti ang maupod, may maupod sa iya hinablos niya. Kag ikaapat, no, sa ikaapat na nga, sang ikatatlo na ni nga ti maupod niya sinablos. So be it nami gani makilala ko man ang imo sini iya nga paryente bisan isa lang. Di anon mo, Miss Jazz, kay kundi malakat na siya, makadto na siya diri sa Pilipinas. Ang iya naman sini nga hinablos, no, nag-back out. Kay may exam. So siling sa hinablos siya, tito, hindi ko makaupod sa imo kay may exam. So amo to, Miss Jazz, ganalain ko kay ti with all the preparations, etc., ti kadamo mo, pila na ka-attempt nga amo na nga makadto siya diri sa Pilipinas. Excited naman ako. Kaga, I'm proud of him. Kaginambalan ko ang ako ng family and friends, ati manug-abot ng akon sini iya nga boyfriend.
wala gid Miss Just bangod sang kadamo lang gid sang mga rason. So, amo to, siling niya, makadto na gid ko da o galing kay kinanglan niya gid man Miss Just nga may upod mo kay ti hindi siya kabate. Deaf siya. Kaya mo na nag-back out ay siningay nablos. Kay ma-exam ko no. Sa amo to nga panahon Miss Just, syempre ikaw nga Filipina, wala ka gid siling bala naghatag sang 100% nga trust kay knowing nga hindi po mo siya makilala kag foreigner siya no, lain ang iya siniya nga lahi basi balahaw siling ko daw puros palusot ni haw siling ko kay JMB hindi ko crazy no, hindi ko ya siling nga ano na gid sold out na gid abi sa imo nga luyag-luyag gid ko sa imo no nga ti amo lang niyang ginahimo mo sa akon na sa tutuod lang Miss Just nangakig ko kasi siling ko ginprangka ko sa JMB puro ka na lang ya palusot how with all the preparations bala Miss Just ti siling ko bangod kay ti ano siya foreigner siya Miss Just basi balang ginahampangan nilang ako kag ginprangka ko gid siya Miss Just isin ko basi bala, ginprangka ko siya basi JMB nga ginahampangan mo lang ako. No, kay ti nga aamo ni ang nagakatabo. Nagbuhi pa ko bala Miss Just sa mga medyo masakit nga tinaga kay sa prangka nga sugilano Miss Just ti ako ya ano na manggid mo nang decided na magid ko sa iya. Although nga ti bangod sa nagakatabo, though may ara ako sang ginatuwag bala pag pamangkot kag pagpangduha-duha naman kaysa ngalan nga ti amo nang mabatian ta ang mga foreigners kung kaisa nagapanginto etc. Ti basi bala amo man na ang ginahimo niya sa akon basi bala ginahampangan niya lang ako. So ginhambalan ko siya Miss Just siling ko basi bala nga pasalig-salig ka lang. No? Siling ko hindi mo ko na pag-amuna. No, I was very frank and honest sa kay JMB sa paghambal nga hindi mo ko pagpasalig-saligon. Kaya ako ya matudtuod yang akon siniiya nga tuyo man sa imo kay ti nagpangaluyag ka sa akon. For 2 years nang friend ko ikaw. Isa na kita katuig nga may mga promisa ka sa akon wala gid siya Miss Just nag-abot. Siyempre, nagaedad naman ako kag hambal sa ibang ibasi bala nga ginahuluhampangan ka lang. So, ginprangka ko siya, Miss Just, ginambalan ko siya, JMB, no, siling ko, magpili ka. Gipapili ko pa siya, Miss Just, ha, siling ko, pili ka. Hambal ko sa iya, kung palangga mugid man ako, prove it, no? I-prove mo sa akon, nga palangga mo gid man ako kag genuine kag hamili ang imo siya tinutuyo sa akon. Pero kung hindi ka siling ko hindi ka na lang. Hindi ka di kakadto this November. Gibutangan ko siya Miss Just ang timeline. Nobyembre sa amo to nga panahon. Kay ti sang time to May mo ang akon nga birthday. Pagkatapos ti wala siya nakaabot no 4 ka mga rason. Dusin ko do hindi amuaw. So ginpapili ko siya Miss Just no. Kung palangga mo ko kag tuod gid ang imo siniya gusto sa akon. Prove it no. Kag pero amo niho ihatagan ko ikaw sang time limit. Siling ko kung makakadto ka diri sa manog November, to Miss Just sa amo nga tuig abi last year. Kung makakadto ka diri sa November, so be it. Pero kung hindi ka di kakadto this November, ngani, gintagaan ko man siya time, Miss Just, kaya hindi pa man gito lapit November. I gave him enough time, no? So, pero kung hindi ka diri kakadto this November, sorry, I give up. Nakipag-break na ko sa imo. Kag ma-apply na ako sa iban nga pungsod, kay plano ko Miss Just magtrabaho man sa iban nga pungsod mo, no? Hambal ko, I'm skillful enough, no? I'm a skillful woman, kag kaya ko yang nga mag-apply if I want to. Kaya ko yang
mga buhi sa sini nga kalibutan kag yan mo na Miss Jazz nakibot siya Miss Jazz kay ti siling niya siling niya mag-apply kaya ko mag-apply if I want kaya nagulat siya Miss Jazz at napilitan mag-book ng ticket for me. Miss Jazz, bisan ikaw man guro, maubos man pasensya mo. How many months nga nagahulat-hulat ka sa wala? Ibambalon ka lang ati amo ni, amo to. Ika-4 nga beses, sining ko daw hindi nagidamuhaw. So that is why gin-pressure ko na siya, Miss Jazz. Sa amo to nga panahon, gin-pressure ko siya, prove it. No nga, maminatud-o ng imo siniya nga gusto sa ako. Di kalalain man siya, Miss Jazz, nga ti siling ko, kung amo na malan, iti hindi na lang. Why gidya problema. Kay, pero, na ano niya, na get niya kung ano ang gusto, kung himuon niya. Hi, Miss Jazz, amo na, kung ang lalaki gali nga gusto niya gid ka, kag wala na sang palamang kutanon pa, kay ti, suno pa sa iya. He loves me that much. Pero ti kun palangga niya ko nga amo na haw kadugay sang amo sini pag with all the preparations bala Miss Jazz haw ikaw imo sini nga pamilya nga manug-abot siya una wala na dayon. Kay may ano siya may tungod sa iya sini iya nga trabaho. Ti amo to okay wala na dayon. Ikaduha nagpaabot-abot naman kami, nagpreparar kami. Di syempre simple man lang kita yung mga Pinoy Miss Jazz gusto tayo nga ako may mag-abot diri ti ano tayo mo kung sa ano pa ginaabi-abi naton yang aton siniiya mga bisita. How much more sa akon siniiya nga boyfriend ang akon siniiya nga nobyo kay isa ka foreigner. Di kadua amo to waay naman na dayon kay tungod ko no nga hindi siya pag sugtan nga malakat siya nga isa lang siya kay ti isa ka bungol, no? Isa siya ka deaf. Ti amo naman to singko, sige sa daso naman na. Ara naman, mahambal naman siya ti, sige makadto na ko da. Bay katatlo, Miss Jazz, ang iya sini nga upod nga inablos niya, nga amo maupod sa iya, kay ti hindi siya kabati. Wala naman, Miss Jazz. Nag-back out, hasta sa ika-4 na lang nga mga rason. Ti siling ko ano ni man, amo na, Miss Jazz, ang rason ko nga, ang naghimo man ako ya sang akon siniiya nga gusto nga mapamatud-an. No, kay hindi ko gusto asasan o mahulat ko ya sa iya, kay nagaedad naman ako, kag ready naman ko ya, Miss Jazz, na siling ko na gani, ginpangamuyuan ko na. Ining si JMB. Di, Miss Jazz, mayo man, kay ti, napilitan mag-book sang ticket for me, Miss Jazz. Bisan ikaw man guro, maubos man pasyensya mo, how many months ka na gahulat sa wala. That's why, gin-pressure ko na si JMB, no? Ano ang matabo? Nakakadtugin man bala diri si JMB, no? Ang mga pictures nga pakita naton si JMB na gid man bala ato. Pauti kay wala na kita sang panahon mga kabombo, no? Kay pakita pa ako, maga-share ako sa inyo sa isa pa ginaton ka Pampa Good Vibes, no? Aton sini Afternoon Delight. So, what silingon, may part 4 ang aton sini kasaysayan para sa True to Life Story ni Nene Rio, no? Sa mga upod sa isa kasaysayan. So, part 4, that's gonna be tomorrow, okay? Yan na aton sining Pampa Good Vibes na Afternoon Delight naton, ang aton sining espesyal nung video sang Bombo Radio Philippines about Christmas, kung paano gid ang matudtuod nga ginatawag Christmas, no? Sa aton sining special video with special song, Oh, Pasko na. Nutay bata Pasko'y pinangarap o
Kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasanggang, misa ay pinagdiriwang. Ngunit ang pinaka-inaalala, ang pagsilang sa may kapal. Pagkain! Laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama. Nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o Pasko na, Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa Radyo Bombo! Number 1! Wow, katahom-tahom mga kabombo, no? Ang aton siniiya nga pambukas nga mahalon para pambukas pang afternoon delight mga kabombo, no? Nga mahalon diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang aton singa special presentation about Christmas, no? Special one of a kind nga video presentation sang Bombo Radio Philippines
ipabatsyag sa aton kung ano gid ang matudtod nga meaning sang Christmas, mga kabombo. No? Ka-heartwarming, especially ang lyrics, ang bahanon, O Pasko na. So, we have only 32 days to go before Christmas from our family or our Bombo family, no, to yours. Advance Merry Christmas. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takna nga las 3 mga kabombo. Wala kita sang panahon, no? Ang kay Nene Rio sang Isabela Buwas, no, part 4 siya sini kasaysayan. Ang pamangkot diri. Ato balang pictures nga to, amo na to si JMB. Ang pagkadto bala ni JMB sa nasiling na naton bag-o gid lamang sa katapusan nga parte. Amo gid man ini siya. Nakakadto gid man siya ayhan diri sa Pilipinas. Nakabisita gid man ayhan siya diri sa Pilipinas nga amo na nakapa-picture sila ni Nene Rio ukon base bala may iban, no? May kung sa ano pa may twist ang kasaysayan ni Nene Rio kag lain naman abi nga persona lantawon tabwas, no? Ibitin ko naman kamo si JMB gid man bala atong ginakita naton nga mga pictures together with Nene Rio ukon may lain naman, no, may twist ang kasaysayan, may nagpakilala naman kag amo gid ang nadayunan nga nangin engage, no, kay engagement to ang mga gipakita naton nga pictures kag ang video nga ano siya sa kay Nene Rio no nagaluhod si JMB na gid bala ato mga kabombo. Di ato ni nga sabton buwas no sa part 4 sa kasaysayan ni Nene Rio kon siya na gid man inibala kag wala na sang mga ano pa nga nagkalanabo mga excuses nga na dayon ang pagpadulong diri sa Pilipinas for the 5th time around na dayon ayhan ang pagpadulong diri sa Pilipinas ni JMB. Ato rin na sabton buwas, mga kabombo, diri lamang sa aton si Palatuntunan kahapon lamang. Mapadala man kamo sa inyo mga kasaysayan with matching pictures man no kung gusto niya zoom kita ya no face to face no makita ninyo siniya nga itsura no kung wala naman ang kamuyas ng may ginatago-tago para nga mas authentic kag mas panamita nato ni inyo siniya mga true to life stories labi na gid inyo sing love stories diri sa atong Palatuntunan kahapon lamang. To boss, but before that, ari anay aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. No? This is taken from the book of Romans chapter 12 verse 2. No, nagahambal. Do not conform to the pattern of this world. Kaya ka evil, gidya sang kalibutan, mga kabombo, no? But be transformed by the renewing of your mind. Then, by God's grace na ni kag with the help of the Holy Spirit, no? Ma-renew nato na aton sing mind, no? Ihikuton sa Dios ang aton si panghuna-una kag tagipusoon. And then, you will be able to test and approve what God's will is. Amo ni ang ginpangamuyo ni Nene Rio mo. This is also for you, Nene Rio. Pangamuyo niya kung ano gid ang will sang Ginoo. Lord, this time it is your will, not mine, but your will. So amo ni ang imuon tagaliw. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Amo na sa Romans chapter 12 verse 2, mga kabombo. You know what? God's plans for you and me are bigger than our plans for ourselves. No? Ara na sa Isaiah 55 chapters 8 to 9, no? Ang plano sang Ginoo mas dako pagidya, mas perfect kag mas nami pagidya sa aton nga plano because He is our big God, no? A loving God. Asang sa kumpara sa mga plano naton sa aton siniya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan, no? Test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will, no? God's way is perfect. All the Lord's promises prove true. He is a shield for all who look to Him for protection. Psalm 18:30, mga kabombo. So kung kaisa wala nakikita sang garintoy ng ulo ta, no? We just don't know kung anong imuunta. Ang tendency dang aton lang gid nga will
ang matabo, pero you know what? Allowing God's will because it is perfect and it will come on time, mga kabombo. God's will is His good, pleasing, and perfect will. It's bye-bye time na inisagapon nyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Mapa-birthday celebration, wedding receptions, to town fiestas, makita gid ang lechon baboy. Kung Christmas, sa may mga ikasarang, ang lechon with its shiny reddish brown skin on top of the table, ginafiestahan sa bilog nga pamilya. Family members, relatives, and friends would troop over and start getting their bits or pieces. Syempre, ginauna ang tuman ka crispy nga panit. Ini ang ginaserbe with a thick liver sauce or a soy sauce and vinegar dip. Ang leftovers sini, syempre, ginahimo naman nga lechon paksiw. Amo ina nga extended ang Pasko bangod sa madamo nga mga pagkaon kaangay sang mga leftover foods.